Mga kapuso, adlaw-adlaw din ka man nagakadto kadamo gid sang chances kung sa din pwede ka makapakita sang imo kindness o kon kaalwan. Sa simple lang nga pag-share sa mga butang nga sobra sa imo, may kabuhi ka na nga mabago kag wala ka na kaibalo, may iban nga magsunod man sa imo maayo nga hinimuan. Hashtag spread kindness gid ang mensahe nga dala sang aton bisita subong nga aga. Ano yan ang gin-share ni Romel Grande sang Haro, Iloilo City. Dali na, lantawon ta. Mga kapuso, sa panahon nga mahal na ang presyo sang tanan, kisa sa malaka ka na lang maka-encounter sang ginatawag nga free o kon libre. Pero sa Haro, Iloilo City, may kapuso kita nga gindayaw sang netizens matapos nag-post nga may libre nga mga uga. Pilaihan ang nakakuha sini. Let's find out sa kay Romel Grande sang Kubay, Haro, Iloilo City. Maayong aga, Romel. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga, Kate. Mayong aga sa nagatanaw sa GMA Regional TV Early Edition. Magpakilala ka, Anay B, sa aton mga kapuso. Romel, anong trabaho mo subong? By the way, ako gali si Romel Estelendres Grande sa Barangay Kubay, Haro. Pag-isa ka negosyante nga manag-uga. Madugay-dugay na gid man ako nagabaligya sa uga. Almost wala pa matawo akong kabataan. Bali, amo na nitong balahan ko. Nakagraduate ako sa high school. Tapos nakanegosyo paagi sa pagtudlo man sang mga upod ko nga manug-uga so na ginaupdan-updan ko. Kaga actually mga 30 years na siguro ako nagabaligya ka uga. Since 11 years old pa lang ako nga nagaupod sa ila hasta naka 41 years old na ako subong. Dugay ka nagali nga manug-uga, Romel. Gamay lang nga ideya, anong proseso sa pagpang-uga? Actually, Kate, ang pagproseso sa pag-uga, amo ang labas ba siya pagkuha, alin sa sakayan, pag-abot sa sakayan, pag-abot sa igat sang baybayon, ginabutangin na, Kate, paagi sa tumaan. Pagbutang sang tumaan, ginbutang nila ang isda, kagbutangan sang ice, kag asin, hasta pag-aaga, amo paghugas liwat, ugasan liwat, kag ibulad sa duwa kadlaw. Kung hindi man pa sa duwa kadlaw, himo na 3 kadlaw para ma-full dry gid siya. Amo sinagali ang proseso. Maayo man kay may ideya na kami. Romel, istoryahan ta nang imo nga good deeds nga gindayaw gid sang netizens. May palibre ka nga uga recently ha, nga ama nag-decide ka nga ipanagtag ang mga uga mo. So, iningay ko ton, madugay ko na hindi ginahimo. Ma'am Kate, since ang pandemic pa. Sa pandemic, nakita ko mga tao sa among barangay nga wala sa trabaho. Gani, ginagda ko sila sa pagkuha sa akong uga, sa pag-alasada nila sa akon, sa paglibod. Ang tanan nga mga kabaranggayan sa syudad sang Iloilo, sila yadtong nagabang balay-balay kag nagabaligya kag sila nakaginansya kag ang tawo nga mga pigado nakabaton man sang akon nga uga nga barato. Tapos nakatipon ako sang gamay nga kantidad. Amo yadto nga siling ko, Lord, gintagaan ko sang idea kung paano ko mapag-grow nga akong negosyo. Pandemic sang 2019 na pagsugod gid hasta sa 2021 hasta 22, nag-share ako sa akong uga. Hindi lang 3 ka karton nga ako nahatag, siguro mga tinulada na nga uga sa amon barangay. Kag hindi lang sa akong barangay, labi na gid sa ibang mga kabanwahanan. Nakalabot ako sa Kalinog, sa Tabok Suba, Kalumpang, Barangay Bakhaw, nanamudamo na gid mga uga ang ako nahatag. Sang time nga nag-post ka, Romel, damo gid sang nag-comment kag nagka-interes. Bisan paano dako na nga bulig ang uga para may sulod-anon ka mo, Romel. Sa banta mo, mga pila ka bilog ang nakakuha sang libre dira nga uga. Actually, Ma'am Kate, bali kung gusto ko mga tag sang uga, gina-post ko sa akon nga official account nga Juan Ugahan. Gina-post ko kung sino gusto nga magpangayo sang akon nga libre nga uga, magadto lang sa balay. Adto yung mga tao nagkadto sa balay, mga almost 60 ka mga person. Damo man gali ang mga naka-avail sang palibre mo, Romel. Curious man syempre kami sa story behind sang libre nga uga mo, Romel. Ano ba lang rason sini? Nagsololobra ba lang imo nga stocks dira o kon that day daw gusto mo lang gid yang manghatag? Actually, Ma'am Kate, sa akon nga paggabuhi sa siningang kalibutanon, gifted na ko daan. Gifted sa Ginoo, kagusto ko man mag-share man sang akon nga ginatagya sa akon. Gani nga gintinguan ko nga
Kung makakuha ako sa norte, pagi sa pagbaligya, sa pagnegosyo sa uga, makakuha ako mga 20 ka karton. Ang 3 ka karton, Ma'am Kate, wala ko na ginabaligya. Ginashare ko gid sa palibot di sa amon barangay, ilabi na gid niya ko ang mga sanguna nga mga barangay nga ginakadtuan ko ginalibudan ko sang uga nga sikad pa nga akon serbes na sila na ginabuligan ko kay that time sa una nga pigado ako nabulig man sila sa akon bali duna na sa akon sa pagbulig sa mga tao nga pigado kay alin man ako sa pigado, Ma'am Kate. Nice, gid. Kay bisan gamay, nag-share ka, Romel. Ikaw ya, kamusta hon tabi? Ano ka naman ya klase nga padre de pamilya sa imo 5 ka mga anak? Paano ka naga-provide for the family? Actually, Ma'am Kate, isa ko sa mapinalanggaon nga amay sa 5 ko kabataan, wala ako pili sa ila. Sang the time sa una nga pigado ako, gatulo ang akong nga luwa, ang diaper sa una, Ma'am Kate, sa akong nga bata, ginagisian ko lang ina, kag butangan, Ma'am Kate, sang face towel. Nga bulos-bulos kami sang wife ko. Siling ko, Lord, ano bala ang nakatabo sa akon nga kabuhi nga tamaan gid ako kapigado. At tuyad to ang Ginoo nang pamati sa ako, Ma'am Kate. Kagitagaan ako sang idea sa pagnegosyo kaugda. You're such a kind-hearted person and a hardworking father, Romel. Padayuna lang ang pagbulig bisan gamay. We'll pray nga damo pagid nga blessings ang maabot sa imo. Thank you sa viewers sa GMA Regional TV Early Edition. Kag madamo nga salamat ka sa pinakagwapa nila nga angkor, Ma'am Kate. Duga nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.